Radio. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:39. Mayong hapon sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta din ang aton ng mga ka-aksyon nga naga-monitor sa subong iyang nga Lunes nga adlaw. I will hear from heaven and forgive their sins. Kamusta ang mga ka-aksyon nato naga-monitor sa ilayatag sa mga transistor radio and also sa mga ka-aksyon manaton nga naga-monitor via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Maulanon nga hapon. Kay pila ka portion sang syudad isang Bacolod na kay eksperyensya sang ulan-ulan. And I know pila man ka portion sa Negros Occidental nag-experience man dira sang maulanon nga panahon. But anyway, life must go on kuno Despite sang siling maulanon nga tiyempo namin agani kay blessing, di ba? Kay kun kay isa do ka budlay man nga nagabagtik na gid ang mga mga duta, kun maburo-bunyagan da jutay. Help na siya sa aton. Humble ourselves and pray. Sige, diri kita anay sa aton iyang lakat sang panahon. Kay ang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ amo sa karon ay nagaapekto sa Southern Luzon, sa Visayas kag sa Mindanao. Ang Western Visayas naman lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, bangod naman sa easterlies o kon localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sidlangan aminhan sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalot. Kaina nagbutlak si Haring Adlaw mga alas 5:24 sang aga. Sa kini naman ang magatunod las 6:02 karon iya sa gabi. Ang temperatura yara ga range sa 26 to 33 degrees Celsius. Amo ni nga ang kapaang sa karon despite nga nagaulan-ulan, may pila ka portion diri sa aton nga tupa ang ulan, pero ang kaginot ara sa gihapon. But anyway, sige lang Amugid ina iyan Sige, ano wala dapat mga istoryahan naton sa subong iya nga hapon? Subong man nga adlaw sang Lunes, Mayo 10 tuig 2021. Ang inyo gali nga kaupod sa subong iya nga hapon ini si Inday Ann, talos man temporaryo sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Sige, diri kita anay sa aton mga headlines bala sa national kay base diri sa akon nga nakuha nga mga information. Dumdum ka mo sa isyo ning sang Sinopharm. Kadumdum ka mo sine. Kaya nga si Presidente Duterte kuno nagpabakuna despite nga wala sang emergency use authorization. Di ang plano, ibalik na lang kuno ang gindonate sang Sinopharm or sang iya ka China. Kay actually ang Sinopharm, iyan sa China mo.
naghambal na lang nga si Presidente nga ibalik na lang kay nangayo to siya actually sang sorry. Pero subong, no? Subong ang naghimo iya sang tikang amo ang Department of Health, na ang DOH nagfile sang EUA para iya sa Sinopharm. So ina karon nag aton man nga balantayan kag dugang man nga mga update sa sinaiya nga balita. Kag ang isa pa gid naton ka headline, ining may angot bala sa pag-usar sang body cameras, na ti kumpiyansa diri ang bag-o pungko nga PNP chief, na ang bag-o pungko nga PNP chief nga si PNP Chief General Guillermo Eleazar nga sa iya termino, no? Sa iya termino mausar ining body cameras. Dito sa aton sa Negros Occidental Police Provincial Office, as per interview man ni Action Brian Mordan, nagligad nga si Mana sa PIO sang Nokpo, si Lieutenant Abigail Donasco, balya may-ari di ang Nokpo, no? May-ari na diri ang Nokpo, tapos tunga-tunga ato, tag 15 kada city police station. Ang municipal police station, sunod lang na iya nga ihatagan naman sang ipadala nga set of body cameras para iya sa aton kapulisan. Kaya amo ni ang pinakagina-push sa karon, hag isa man sa ginapa-priority sa Philippine National Police, agud nga hindi na iya magka-issue kay madumduman ninyo. Damo series of operation nga gina-question permi ang kapulisan. Ti ang body cameras amo ni ginalantaw nga solusyon sa sinaiya nga problema. So ina karon aton man nga bantayan. Okay. 1:46 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Pantayan man naton mga ka-action ang aton iyang FYI, na aton topic sa subong nga hapon kay subong ti damo nagkaladulaan sang trabaho, di ba? Dugangan pa sang mga nag-graduate man, nag-graduate man nga mga siniiya nga year. Nadugangan pagid ang mga nadugangan pagid ang mga wala sang obra. But syempre kung ang Pinoy kuno yan, ang Pinoy kuno ya, kung ano pa na daya kabudlay, damo ginaya sa may nabalaan, damo ginaya sa mga diskarte nga nagakadiscover. So ari napulo ka mga diskarte nga kinahanglan sa job searching subong nga pandemic. Inakaroon ng aton nga topic para sa aton nga FYI. And also, ang aton man sulat nga pagabasahon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We, and also ang aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Okay, standby na sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa sa Facebook Live. Kag sa amon man diri sa text hotline namon nga naga-message man diri sila. Sige, diri ako anay sa detalye sang aton mga headlines sa national. Kay sa karon maga-file ang Department of Health sang Emergency Use Authorization o EUA para sa Sinopharm. Una, ginmando ni Health Secretary Francisco Duque III sa ahensya nga magkuha sang EUA para sa COVID-19 vaccine sang Sinopharm sa tuyo nga hindi na mabalik ang donasyon sang China. Kahit di madumduman ninyo, I forgot lang sang exact yang doses of Sinopharm nga ginpadala diri sang China. Pero amo na, may ara sang gin-donate ang China to the Philippines under sa sining iya ka Sinopharm. So galing kay nagka-issue kay wala pagali ya EUA, amo na ning gingamit to bakuna sa kay Presidente Duterte. That's why nga damo man ang nag-react. Amo man ang subong nga ini naman ang ginapa-priority anay sang Department of Health na sa iya mga personnel sini para nga makakuha sang EUA sa Food and Drug Administration o kon FDA. Ang isa pa gid naton ka balita, ininggin pa siguro ni
PNP Chief General Guillermo Eleazar nga handa ang Philippine National Police o kung PNP nga mag-usar sa body camera sa police operations kag nagahulat na lamang sa protocols nga himuon agod malikawan ang legal technicalities sa palaabuton. Suno kay Eleazar, 3,000 ka body cameras na ang napanagtag sa 117 ka city police stations apang may dugang pang mag-aabot para ini naman iya sa masobra 1,000 ka municipal police stations. Nagligan nga Biyernes, madumduman ninyo giningganyo diri ni Senator Grace po si Eleazar dungan gid ini siya sa pagpungko niya man bilang PNP chief nga ilakip ang pag-usar sa body cameras sa iya una nga mission orders na bilang bilang pagpungko sini no nga sa karon isa na iya ka PNP chief. Damlag lamang nagpatigayon man sang virtual meeting ang newly appointed man nga si Chief Justice Alexander Gesmundo sa mga senior officers ng PNP agod talakayon ang palayag sa mataas nga hukom sa pag-usar sining body cameras para sa pag-issue sang search kag arrest warrants no kaya ini ganing ginalantaw nga makabulig or solusyon sa always ginareklamo inablang gahambal nga nang hindi kuno lehitimo ang operation. Ilabi na kung may mga ma-report nga napatay. Do gina-question baladayon how kay ti wala may nakitaan mo, wala man sing camera. That's why nga gina-push gid nga dapat may body camera ang mga operatiba, no? Agod wala sang question. Sige, 1:51 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton iyang mga ka-action. Kay sa akon nga panumbalik, aton nga istoryahan sa liwat topic naton, pila ka mga diskarte nga kinahanglan sa job searching subong nga pandemic. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule 100. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle.
Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng Mayong hapon sa mga ka-action natin nga nag-monitor via Facebook Live kay Pare Jonathan. Ginagreet niya lang kuno si Kumare Vanessa Mayo. Si Ma'am Vanessa, kay Ma'am Kelly Jelly and also kay Sir Noel Amar. Okay, no problem, gid kumpare. Basta ikaw. Kay Ma'am Mary Joy Fuentevela. Salamat, gid. Sa kay Lods Hara, good noon. Miss Ann, ginatamyaw ko lang si Miss Jo Hara. Joy Ramirez, kag Wilmy Flores nga nagapamati kuno subong. Salamat gid. Miss Athea Kim Irima naga-monitor dira sa Banwas ang Morsha. Salamat. Kay Ma'am Jean Oisises, thank you so much man. Sir Lito Sicondes, good afternoon. Monitor from Riyadh, KSA. Mike John sa Molde Seva, mayong hapon. Greet nga lang kuno happy birthday kay Kasania Beauty sa Molde Imulaga. Dara sa Barangay Inulingan, Moises sa Padilla. Kay Ram Rosa Diaz Alba, mayong hapon. Patamyaw ko, Pamilya Diaz, Papariki kag Mama Rosie dara sa Victorias. Nagapamati ko no subog. Kay Ma'am Suzette Pahe Marhen, mayong hapon man sa Barangay 30. Salamat. Oy, si Toromulo Batang, Toromulo mayong hapon, dirasing mo sa SP Village. Wala ka man to kagina. Happy birthday ko na dayon kay Tita Minda. Sige, Ma'am Ann Villaveray, mayong hapon. Sir John Vicente, mayong hapon man, pakigreet nga lang ko no family niya sa may Himamaylan, sa Barangay Karabalan. Oy, ka-barangay ni Action Dorial. Family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat. Sir Almer Boy at Villamor, mayong hapon. Sir Alex Montesa, always nagaupod sa program. Greet niyo man si Ma'am Vanessa Mayo, si Ma'am Kelly Jelly, Ma'am Lida, or Ma'am Leda. Hindi na ko to. Naglapaw na ko to. How? Ma'am Lily King. Sige, salamat. Ma'am Susan Sibalios, mayong hapon. Watching from Manila. Hi to my husband, J.R. Sibalios of Barangay 4. Mga katropa ni Tita Jo Salanga. Sa kay Sir Jenny Olate. Sir Jenny, mayong hapon dira sa imo. Sa kay Ma'am Suzetta Paher Marhen, sa liwat. Ginatamyaw niya ko ng mga relatives niya sa Manapla.
Pamilya Bolivar, Diaz, Gallo, Jolingo, Sigumpan, Pamplona, Obregon, kay naga-monitor gid sila. Salamat! Shamia Vargas, good afternoon. Patamiyaw ko gali sila ni Eduardo Ausente, kag Diday Ausente, always gid nga nagapamati. Sige, salamat sa inyo yang nga pag-monitor. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod, ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa aton iya nga topic. No? Ang aton nga FYI portion sa subong nga hapon. Pila ka mga diskarte nga kinahanglan sa job searching subong iya nga pandemic. Kay di ba wala pa gani kuno ang pandemic. Wala pang pandemic sang una do kabudlay, no? Di ba kabudlay sa aton nga makapangita ya sang obra. Ti subong nadugangan pagid. At nadugangan pagid kay kabudlay na gid tapat since nga nagka-pandemic I mean. Ti kay limited lang kaayo ang aton nga giho, no? Tapos may pila ya ka mga target kung tani naton nga ipasahan sang aton man nga resume. Galing kay ti paano pa ta nakapasa kay nagsira na sila ang iba ng ng pamuhin na sang ilaman nga mga trabahante. But anyway, kung gani ko no, kung ang nasiling na balaga, kung may madula, may ara ganaya nga maabot. Di pareho man na sa trabaho. May nagkaladula tuod nga mga trabaho. Ugaling may ara naman mga nag-usbong iya nga mga panibag-o naman nga mga trabaho. Paano, Indayan? Online! Diba? Damo kagid may makitaan online nga mga trabaho nga ang mga, syempre, ang mga nag-a-apply, no need na bala nga direkta pagit or personal gito nga mapasa sang resume. Diba? Ang usual nila ginahimo is ginapasa na lang via online. Pero, ang pila ya ka mga kinadiskarte naton kung kaisa nga kinahanglan, bisan wala sang pandemic o kung may ara sang pandemic, duwari gini siya ga-exist, ang kumpiyansa sa kaugalingon. Amo nag number 1. Kay man ang isa kuno katawo na kung dako ang pagsalig nimo sa imo ya kaugalingon, na kung dako ang imo nga pagsalig sa imo kaugalingon, ina balang may ara kon kay sabi nga kung makit-an nila kay di ba during the time nga for sure iban sinyo naka-experience man sini nga kung magpang-apply ka mo
Do hindi gid bala malikawan nga may maupod ka mo dira iya nga ay grabe ang iya nga mga record of sa mga academic achievements niya. Grabe. Ikaw pa lang lapaw. Ikaw i-average lang. Average lang, gamay-gamay lang imong galing kiti bawi ka naman sa experience. Or hindi gani, may ara naman akon kaisa kay actually bala amuning nagapaano sa mga nagapang-apply sang trabaho kay makit-an nila gani nga do ka tag-as to asang grado sang iban, no? Laman ko gapakanubo da sa mga or wala ko man gina-judge sa pero usual daw mo ni balang reason kun kaisa sa mga aplikante nga do kaluyahan sila kung makit-an nila ang ilang nga upod nga do ka gapalang lapaw iya ang grado sa pag-graduate. Pero hindi lang na iya balaya amo na ang balasihan, no? Hindi lang ina ang balasihan. Okay, ang tawo gali yan, no? 'Di ba? Ang imo yang obrahan makit-an man na nila, diba? Makit-an man na nila. Oo, tuod may pilagin man ka mga kompanya nga nagapili for sa mga academic abi, pero pipila lang na. Honestly, no? Pipila lang. Kaya nga damo gid ko yung nakit-an niya nga mga company nga ang ginalagas nila is wais. Damo may nabalaan nga despite nga average lang bala ang grado niya, pero kung experience gali or kung patutom-tutom gali sa obra, mas tutom pa siya, mas pisan pa siya ikumparar sa mataas ang grado. So I think subong makit-an ko ang mga employer, wala na sila silingid okay man na tuod nga nami imo nga nami imo nga grado, wala na ya problema. Pero ang employer ginapangita ya man na bilang somebody nga masaligan niya, somebody nga kun mahatagan nga na isang pwesto hindi magdako ang ulo, amo na yang ginapangita. Kag syempre ang imo nga batasan, first impression amo ni daw man ko makit-an, first impression ko amo na iya ang nagalast sa kaisipan sang tao. Bisan sa ulihi magkilalanay pagid ka mo, pero ang iya na nga first impression sa imo hindi tayo madula. O nakit-an niya nga jolly kaya, nakit-an niya nga jolly ka, ang amo na nga impression niya sa imo tugtub yang amo na yung magkilala nang mangin close na kamo, mamat-amat lang niya ma-discover ang other nimo iya nga mga pamatasan, pero ang first niya nga impression sa imo amo na gina iya na. That's why nga amo na ginapanumdum sa aton perme sa mga naga-apply, diba? Sa mga naga-apply, ipakita ang imo nga best. Ipakita ang imo nga best kag ipakita kung sino ka. Siling bala nga mangin matuod magpakatutuo ka. Amo na for me, di ba? Okay, tikon always gina siling hindi ka magbutig sa imo nga mga diri ha, sa imo ginpasa diri or yang imo man yung kay isa na sa ginalantaw man sang imo future employer. So dapat ikaw mismo na sa liwat ha sa mga naga-apply dira, hindi magpadala-dala kung makit-an ka mo dira nga mga alam, no? Salig ka dapat sa imo ya kaugalingon, hindi sa tungod kay nakit-an mo lang to nga daw mas lamang to siya sang sa imo, mas lamang to siya kung diin to sa iya na-graduate or whatsoever. May ara ka sang kaugalingon mo iya nga ikasara, diba? Okay, ang ikaduha, pasangkaron ang imo iya nga pensar, sa baylo nga pensaron ang mga masunod dira bla nga anhan mo na bla dugay na nimo iya nga nakaugalian, dapat i-konsiderar nimo nga another chapter na sang imo iya nga career, diba? Mayara kon kay isa nga kung nakitaan niya nga daw okay na siya, ay dra na lang siya iya mastik, no? Hindi na siya magpa-mensars ng iban pa. Di given subong nga may pandemic, di may changes man na sa may changes man na sa imo iya nga career no? Alangan nga masigi kagid sa gihapon, ipadayon mo gid sa gihapon ang imo iya nga
handom kung nakitaan nimo nga do wala naman do wala ka na balasang may makuha balahaw. Di ba? Mayo lang kung may money ka lang Japon. Okay man pila ka mga sektor like technology, life sciences or may mga labot diba, sa ikaayong lawas, pag negosyo online or mga e-commerce niho or even food industry, agriculture, amo ni subong ang mga trabaho nga available dira ka mag-concentrate. Ang iban kun kaisa, example lang niya, teacher siya graduate. Di gusto niya ma-apply gadya as a teacher. Pero sa iya nga palibot, may ara sang opportunity nga pwede siya nga magnegosyo online. May ara man siya bisan jutay lang jutay nga tawag ni ng pondo. Di ba? Amo na kun kaisa nga may kita bala nga feeling naton. Dapat mas stick kita sa aton iya nga gusto, no? Mas stick kita sa aton gusto. Ulihitan na lang ma-realize nga ang opportunity gali ara lang sa tupad ta. And amo na daan nga isa man ka dapat naton i-consider subong iya nga may pandemic. Ang ikatatlo, ari ho, batunon, no? Batunon nga maliko gina ang imo iya nga career growth, no? Kay man hindi man na agad-agad, diba? Hindi man na agad-agad nga mag-apply ka kung anong imo gintapusan, amo gina ang imo iya nga i-pursue, diba? May tendency given subong nga may pandemic nga magliko gidyang imo iya nga ulubrahan, ha? Or sometimes ang iban ginagusto nila nga magbalik iya sa eskwela. So kung may offer dira sa imo, diba? May offer dira sa imo nga isa ka organization kag na feel nimo nga makabulig ina sa imo, why not, diba? Kung bag-o ina siya nga career, wala na siya naga-inline sa imo yang gusto, 'di ba? Nga handom, why not, 'di ba? Why not nga maghimo ka iya sa nga panibag-o nga career. Kaysa palabuton, kung para gina sa imo iya ang imo nga career, mabalik gina saya, ha? Ang ikaapat, tun-an kag i-evaluate ang imo gusto. Ini ang panahon para sa isa ka career nga dapat pang lifelong na siya. Ang pagbag-o sa imo iya ginhimo, so ang bangod man sa pandemya, amo na ang nagapabakod sa oportunidad agud iya nga atubangon. Kung ano gid ang gusto nimo sa kabuhi kag sa trabaho. May ara bala iban nga wala pa man sang pandemic, galing kay tido hindi gid pa para sa ila, no? Do hindi pa gid guro panahon para nga ihatag or maaabot sa iya ang amuna nga trabaho. So nangita sa iya sang diskarte, naga-apply siya sa iban nga mga trabaho. Kag sa ulihi, nagbalik malang sa iya. Nagbalik malang ang iyang ang iyang path sa iya gid nga career. May ara gid kun kay sa iya nga abi naton ay hindi ni guro para sa akon nga obra nga hindi ko na diya ka man wala mo kay na realize nga start pa lang, 'di ba? Start pa lang pero sa ulihi, no, amat-amat ma-improve ka gid na. Ang ikalima, ipakilala ang soft skills, no? Sa survey sa mga unemployed job seekers, damo gitsagali nga hindi nila ma-foresee bala nga pagabag-uhon nila ang ila skills kung kumpiyansa sila na. Ang iban hindi pa iya sigurado kung ibutang nila sa ilang resume ang ginbag-o nila or mga bag-o nila nga skills. So, subong nga panahon mangin familiar, no? Mangin familiar sa imo ya ikasarang dapat nga himuon para mangin handa ka man sa posible future changes, no? Kay may ara kun kay isa
nga masiling bala apply ka na apply ka like sa ako na example ko na lang akon nga self diba nang ang akon nga gintapusan is general ng amo niya kurso mo no general ng kurso masiling katuod nga mascom abi mo ang mascom hasta lang na sila sa hasta lang sa radio pero ang matuod depende na no depende na sa imo yan nga ginaeskwelahan depende na kay sa amon sa sa UNOR no nang sinina man na gani actually nga naging siya naging general siya meaning kung mag-eskwela ka sa iban nga university ang kung ano lang yang anong imo nga kung ano lang nga major amo lang gina ang imo yang nga tapuson tapos eskwela ka naman liwat for another field for example nag-graduate ka amo broadcasting hindi ka pwede kasaylo sa iban pero kung sa no amo na kay given general siya gani bisan diin lang kami sa muna ang imo nga or amo na ang isa man ka dako nga bulig sa muna blado galingin man ulo ko kay man first year ang amon nga subject sa iyagid ka maskob pagka second year nag photojournalism pagka third year nga mo sa sa third year ang yagal ka second year namon photojournalism and then may ara pagid kami amo ni nang subject man sa iya ka for broadcast man like sini ng radio and also mga drama na wala ara na sa second year pagka third year may ara na sulat-sulat sang balita nga mga subject pagka fourth year syempre medyo tunga na ng amon nga mga subjects kay dako na ng oras namon for OJT sa una galibog ng ulo ko kay nga alay lain gasulod sa pinsar ko nga mga subject but pag-graduate ko dako na realize nga ay mayo gid gali ang amon nga course kay nga alay kuha ko tanan nga major sa ikumparar sa iban nga ikumparar sa iban nga eskwelahan ti pag-graduate ko ti kung mag-apply ko kung ipaslak ko sa amo nga olobrahon familiar ka not totally nga sagad-sagad ka kundi familiar ka diba do same man na sa imo nga ikasarag or sa pag-atubang nimo sa mga panibag-o nga mga olobrahon nga hindi ka familiar pero sa uli alay kada tudluan na gets mo naman lang ang ikaanom nami maniho na kung kahibalo ka iya sa imo kaugalingon nga ang pagabag-uhon nimo nga skills para iya maka-move ka sang career good idea ina di ba dapat pabakuron ina kaga himuon nga nabalang mahanas kapagid kay for sure magamit mo gid ina siya sa palaabuton o gamita man ang sang husto ang resources kaangay abisang online kay subong balang nga panahon ti halos naton giho online no maglantaw ka dala sa mga trabaho online man imo ginasaligan mag-search ka dala sing motulunan online man so dapat mangin wais ka man kag husto man ang pag-usar nimo sa mga resources. Actually damo pa ni siya may bilin pa galing ka daw medyo limited na akong oras. Sige, 2:18 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang pila ya ka mga gin-share ko lang sa inyo mga diskarte, no? Pang diskarte nga mga kinahanglanon man naton sa pag-search or job searching subong nga pandemic. 2:18, standby sa aton yung mga ka-action. Kay this time, diri kita anay sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma.
Tita Wilma. Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Okay, ang aton nga letter sender, isa ini siya ka lalaki. Tawagon lang naton sa kay Nick. Kag ang sulat ni Nick nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako sa kay Nick. Tita, classmate kami na Rhea sa law school. Nakatapos siya kag nagtop sa bar exam. Samtang ako, wala nagpadayon bangod na-realize ko nga hindi nagakaigo ang akon ikasaran sa pagtuon sang layi. Halin first year, classmate na kami ni Rhea, tita, kag nangin magnobyahanay, tubtob magpakasal. Pero abi mo, tita, do naghinulsul bala ako nga siya ang ako na pangasawa. Bangod tama kanubo sa paglantaw ko sa akon kaugalingon. Nangin corporate lawyer siya sa isa ka kilala nga korporasyon, kag dako ang iya nga sweldo. Ako naman, bangod wala nakatapos, nangin clerk sa isa ka law office. Sa jutay ko nga ihibalo, nakabulig ako sa paghimo sa mga counter affidavits sa mga kaso nga ginauyatan sa ginaobrahan ko nga law firm. Apang abi mo, tita, sa kada imbitahan bala sa Rhea sa pagtipon-tipon, nahuya ako nga mag-upod sa iya. Tama abi sa iya kaalam, samtang ako wala nakatapos. Kung ipakilala niya ako sa mga abyan, nagayuhom na lang ako, pero sa sulod sa ngakon kaisipan, yara ang pagpakanubo kahuya ko sa akon kaugalingon. Iniman ang rason nga nangin siloso ako, tita. Bangod na pensar ko nga basi matak-an ang misis ko sa akon, kag ibaylo niya ako sa iya ka level. Tita we, ano bala ang akon nga himuon? Salamat sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Nick. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:23. Kag amoyad to ang ginpadalaman nga sulat ni Nick angot sa iya problema. Dugin pa kanubo niyang iya kaugalingon given nga ang iya gani nga asawa ko no is nakatapos kag ti dako pang sweldo ikumparar sa iya. So sige, sa akon nga pagbalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon kay basahon ko man ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender. sa ito man dira mga kauturan, kung nagapalanakit na Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Sa kay Ma'am RG Mihoge. Hello, have a good day. Watching from Saudi Arabia and God bless. Salamat. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Kay Sir Martin Aliling, mayong hapon man. Kay Sir Noel Amar, good afternoon. Thank you so much for the like and the rose. Greet kali ni Sir Noel Amar ang mga ka-EFC. Inta-inta ba? EFC and Big Boss Group, USA. Kay Sir Eddie Lawas mayong hapon, nagamonitor sila ko nohua. Upod kay Nanay Isabel dira sa Cane Town, Victorias. Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon dira sa imo and belated. Sakto lang na Japon. Belated Happy Mother's Day. Siga, salamat kid sa mga ka-action naton nga naga-monitor always sa tanan nga program sang Action Radio. And also sa mga member man sang EFC, sa kay ila President kay Dennis Richard Tibor Roma, sa kay Region Tan Villalondra sa may Banwa sang Manapla, kay sino pagid? Anthony John Savillo Siblano, dira naman sa may Kawayan, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay ta Ems Aboso. Okay, Arian Jo Delton, good afternoon. Pinakinggan ko boses mo, inaantok ako pati background music ko sa radyo. Ang gustong-gusto ko kasi masarap magnilay-nilay habang nakikinig sa iyo. Pa-shoutout po sa Family Salvacion, Family Oreta, and Family Salvador, Family Escarmoso. Sige, sir. Salamat gid sir sa imo nga pag-monitor dira. Tagalog si Sir, Ilonggo ako But anyway, for sure kay Chan Dennis ki Sir salamat gid sa imo dahil nga pag-monitor Sir Arian Jo Delton. Okay, standby sa aton yung mga ka-action.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Kag pabalik diri sa aton iyang programa, This is My Life. Sa gihapon, ang inyong kaupod ini si Indayan. Kibut ko sang message ni Sir Noel Amar. But anyway, basahon ko na karon imo, Sir, ha? Sige, Diri kita anay sa pagbasa man sang mahatag iya nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender sa kay Nick. Mayong hapon sa imo, Nick. Ang problema, amo nga ikaw mismo. Tinapakanubo nimo ang imo ya kaugalingon, bangod mas mataas ang tinapusan ang imo asawa sang sa imo. Una sa tanan, dumdumon mo, Nick, nga wala ka man siguro ginpamana ni Rhea tungod sang imo tinapusan. Wala niyo man ka siguro ginakahuya, kag ginapakilala niyo man kagani sa iya mga abyan, kag ginaupod sa iya mga ginakadtuan. Sa akon paglantaw, ikaw man lang ang kulang sa self-confidence. Siguro, ang isa sang dapat mo gid himuon amo nga tingwai lamang nga mangin maayo ikaw nga klase sang bana. Ang pag-asawahay, wala man na naga-depende sa kung ano ang tinapusan sang isa kag isa, kundi ang kun bala nangin maayo ikaw nga bana o kun asawa. Ipakita lang sa kay Rhea nga bisan mas manubo ang imo tinapusan, maayo ka naman nga sahi sang bana. Isa ina kakalidad nga hindi mabakal sang kwarta kag wala nagadepende sa imo tinapusan. Kung sa simple nga sugilano, kung kulang ka sa isa ka bahin, magbawi ka sa iban nga pamaagi. Dulaa ang imo pagduda sa imo asawa, kay basi magresulta pa ini sang hindi maayo nga sitwasyon. Nga ikaw man lang ang nagtuga. Hatagi man siya sang pagsalig kag hindi magpamensar sang malain parte sa iya. Just be the husband or just be the best husband for her kag the best father sa inyo kabataan. Mas sobra pa ina sa kun anuman nga kurso o kon tinapusan. Magsalig ka sa imo kaugalingon kag magsalig ka nga palangga ka ni Rhea. Salamat kay Tita We sa ginhatag mo ba nga advice sa aton letter sender. Si Sir Noel Amar naghatag man sa sang iya nga advice sa mayaman. Ang masiling ko lang kay Nick, dapat wag siyang hindi sa dapat mahuya sa iya profesyon nga hindi siya nakatapos being a lawyer. No? Dapat ma-proud siya kay Mrs. niya na bala kag may hambalanon gani nga swallow your pride, just move on. Di pa ka na, may lawyer ka nga asawa. Di ba? Kanami isang message ni Sir Noel Amar. So, tsak to mo gino, dapat mangin proud kaya sa imo nga asawa. Hindi kayo pa kanubuon mo yung imo kaugalingon nga do pareho lang do nahisa sa, no? Dapat, kumbaga, suportaranay ka mga duha, na? Sige, salamat gid sa imo, Sir Noel Amar, sa imo man nga ginapaambit dari nga advice sa aton nga letter sender sa subong nga hapon. Alas 2:39 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa liwa, thank you so much sa imodra Nick sa ginpadala mo diri nga sulat, and also salamat man sa mga naghatag sang ilayang nga advice para sa aton nga letter sender. Kag standby sa aton nga mga ka-action kay this time buhi na kita sa first part man sang aton nga horoscope. Aton nga kapalaran for today sa subong man nga Lunes, Mayo 10, tuig 2021.
By the way, happy birthday sa kay Tita Minda Lisay. Nag-celebrate sa niya ika-63 na ika-63 nga kaadlawan ni Tita Minda Lisay sa subong iya nga adlaw. Kag sa tanan man nga nag-celebrate sang ila iya nga kaadlawan, happy birthday dira sa inyo. Sige. Diri kita anay sa first part sa ngaton nga horoscope. Unahon naton ang mga Taurus. Matuman ang handom ko nga mapasar mapasar nimo ang exam kung syempre ikaw mismo may preparasyon. Importante ina sa aton nga dapat nagtuon ka. Maghalong sa imo dira nga updan labi na sa mga tawo nga bag-o mo pa lang nakilala. Likawan ang mga chismis para hindi ka mabutang sa alang-alang. Ano nga alang-alang? Kung kaisa ang chismis pala nga oro istorya ni mabutang ka man kung kaisa sa utang. Kaya nga kabalo ka na daa. Hindi ko na pagpalawigon. But anyway, sa mga Taurus, lucky numbers 33, 11, 59, 22, and 48. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, madamo ka sa mabuligan. Madamo ka sa mabuligan sa tion nga malabot mo man ang imo yung mga handom. Apang halong lamang sa mga tawo nga mahilig bala pamintahan. Kay basi bala instead kay suportahan kanila, laglagon kapag dyan nila. Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 43, 26, 39, 25, 15. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22, batuna kung ano ang ginumpisahan. Ang tanan nga problema, may solusyon. Pag-aabot ang imo man nga, ginapaabot sa karon. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 12. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 to Agosto 22, o si saa ang online nga negosyo. Tawa ang mga permit para maumpisahan man ang imo iya nga negosyo. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 36, 49, 22, and 11. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, madugangan ang mga responsibilidad. Kung mabudlayan, hindi man malain kung magpangayo ka sang bulig. Tawo lang tag, ginakapoy man, ginabudlayan man, kag hindi nato na perfect ang tanan. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 31. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, mag-focus sa mga feel-good moment. Bangod, dira magahalin ang mga ideas nga imo iya ginapamensar. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 11. Strawberry red is your lucky color. Alas 2:44 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Amo yato ang first part sa ngaton iya nga horoscope. Sa mga nabili naton, standby lang sa mga ka-action naton. Si Sir Arian Jo Delto wala pa natapos ang imo Okay, monitor ka lang da kay dugay-dugay pang imo. Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Sige, standby sa aton yung mga ka-action. Prepara kita.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas.
Kag pabalik diri sa aton programa para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope sa iduhan naton ang mga Scorpio. Oktubre 24 tubtob ng Nobyembre 22, pilia ang dream lover nimo. Hindi basta-basta magsalig sa mga nagapang-into lang nga mga manog pangaluya. I-appreciate ang effort. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 55, 12, and 31. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ang right thoughts sa nga imo yung nga mindset kinahanglan or kinahanglanon nimo para yan nga mag-amat-amat man mag-gihod ra ang imo yung nga career. Mag-relax na. Kung may aragin man sang problema, mawayway kag i-pray para iya makapamensar ka sang imo yung nga himuon nga desisyon. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, malambot mo gina ang perfect emotional state. Ini ang magapamatuod na may ara kagidya sang may makuha sa imo nga pagtinguha. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 26. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, mabuligan ang imudra yang mga himata. Bangod, mabless ikaw. Apang, hindi lang pagtugutan nga abusuhan ka ha. Nabalang nga dumaw pinagusto na lamang. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 56, 28, 23, and 11. Randy yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, madasig ang imo ya pagbaligya sa house and lot. Ay gani, malambot mo man ang sales quota. Sa mga Pisces, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 41. Kidlat red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, palawiga ang pasensya sa mga fake news. Mas maayo o hatagid rin atensyon ang mga produktibong mga bagay para nga magpamati-mati kadala sa mga peke man lang ang mga impormasyon. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Pearl white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. This time, din kita anay sa aton nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas
magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Ito naman sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa pagupod sa subong nga programa sang This Is My Life. Apang antes man ang tanan, kita anay sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Proverbs chapter 10 verse 17. He who heeds discipline shows the way to life, but whoever ignores correction leads others astray. Sa ngalan sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo